Naglano ng bunyag, suno sa ginsiling sa Ginoo. Kung ang isa katawo hindi matawliwat sa tubig kag sa Espiritu Santo, hindi siya sarang makasulod sa ginarian sa langit. Gani yung indalang inyo bata diri apang sa walang pa siya mabunyagan, dapat kamuanay magpayag sininginyong handog sa pagsabat sa masunod ng mga pamangkot. Mga ginikanan, ano pala ang pangalan na ginatag niyo sa inyo bata? Mga ginikanan, ano ba lang yung pinapangayo sa simbahan sa Diyos para kay Ashley? Mga ginikanan, kamo ginagapangayo nga bunyagan si Ashley. Ini nga handog ninyo nagadala sang katungdanan sa pagtudlo sa iya sang pagtuluhan ng Kristiyano. Nahangpan bala ninyo ang inyong katungdanan para sa inyo bata? Nahangpan ninyo? Oo. Mga maninoy kag maninay, andam lang kamubag sa pagbulig sa sining mga